former City Administrator. Ma'am M, ang good evening. Pasensya gid sa disturbo. Hello ma'am, good evening. Good evening. Hi ma'am. Mayong gabi. Siyempre, good evening. Pasensya gid ma'am ha, gamay lang ni ma'am kang kumusta? Daw mayo tong information gin pasa mo sa akon, 29,000 plus ang nabakunahan sa buong ma'am, ano? Yes, sorry lang kay medyo magawod-gawod ang Okay akong lang. background. Aha. Ari kami subong sa Christmas lighting ceremony sa Government Center. Aha. Yes, happy kami to announce na ang aton sa ina as of sa closing sa aton mga vaccination center, nakatotal kita 29,047 ka-vaccination sa subong adlaw. First day sang aton nga national vaccination campaign, kag ini kinatawag naton bayanihan, bakunahan. Ina siya action price sa 41 sa mga vaccination centers. Kag ang dala naman ang aton mga may mga vaccination team kita gipadala sa mga purok outreach sa mga barangay. So kabilugan ang aton nga natipon amo ng 29,047, which is a good number. Kag makita kay na naginutok ang aton nga mga vaccination center sa mall. In fact, ang aton lugar dira sa SM, yung paabrihan pa namon ang sinihan mismo. Pag nagsulod na kita sa sinihan, Okay. kaya nag-awat na ang linya, ang pila, shadow nakalayo sa pila. So para makabulik sa crowd control, ginapasalamatan sa manang management ng SM Mall, naging open nila ang cinema para sa aton. Okay. Ma'am, nakita ko dire ang 18,881 first and second dose. Ang fully vaccinated dire ma'am, may more or less ka konpila gid ma'am? Why ko nakuha sa bong, kaya rin pa ko sa action price. Okay, sige lang. Breakdown ko lang kung pila ang kitya, kag pila ang nagpa-booster dose. So makita man nga ang cumulative report halin sa mga nagakalaylay ng mga barangay, ng mga vaccination centers naton sa pito ka malls, kag aton vaccine kadamo man sa nagpa-booster dose na. Pila to gani ma'am ang quota to di ma'am sa DOH? Sorry, hindi ka mabatian. Pila to ganing quota to di ma'am sa DOH? Quota. Action Bry, hindi ko kabate. Pila gani ma'am ang ginhatag nga quota sa DOH aton diri para kung pila ka thousand gid dapat mabakunahan? Sorry, hindi ko kabate sa imo, hindi kita klaro, hindi ko kabate. Sige, balik tabi Action Oliver, i-check tayo sa gamay abi. Pasensya gid ma'am M ha, no? Kinanglan talang inform ba kulod non kiti amo na kag negrosanon ngati do ka overwhelming man sang first day of vaccination, national vaccination nga ini kay kadamo sa nagpabakuna, although ngati ang iban diri booster pero gamay man lang na pa booster shots diri ano, nasa 4,000 man lang ano. Sigurado ka na pa booster shots diri mga laban na di mga frontliners or laban nga nagatrabaho sa matag adlaw nga tanan ngati kuan bala katama inang prone katama sa virus nga ini. Sige, balikan tabi kay nag-opening gili subong sa new government center ano ang mga Christmas lights dira kag mga decoration no, lights no, sa NGC ano. Sige, tinudamo to tawag gili subong mo. Sige, pasensya gid pasin ngayon ang pasensya sa do ka kinanglan gid. Ma'am M, pasensya gid ma'am M, hagamay na lang gid ni mama. Ma'am, pila ganing quota nga ginapangayo sa DOH diri sa aton ma'am? Okay. Ang quota nga ginapangayo sa aton is 22,000 every day for 3 days. Total 66,000. Okay, so do ka kuno na kabay pa nga buwas magsubra naman ta sa 20,000 ano? May pwede na malabot ma'am. Hindi ka mabalaan, pero if ever, ang importante nga on the first day, ang turnout naton is taas. Tomorrow is a holiday. So possibly, basi man nga damo magyapon ang makadto. Kagati, kung damo na nagkadto sa mga adlaw, ang mga nabilin pagit nga wala pagit siya nakapapakuna. By the way, iban ta kagina nga vaccination centers
na naubusan sa vaccine Ay, sa galing. gabi na, so medyo late afternoon na gid. Aha. So possibly ang mga gusto mo pa bakuna mabalik sa buwas. Pero buwas ma'am ya, may damo ta na pundo nga bakuna for tomorrow and Wednesday. So, bali ang wala magita yan naglaom nga malabot ang 22,000 kay pinakataas sa previously Aha. 13,000 man lang mo. So ang mga gin-withdraw nga bakuna sa aton cold chain facility nakulangan ang especially sa mga mega vaccination centers naton and some barangays. I see. Ano ang nahimo sa Bacolod, ma'am, nga nag-amo sini? Anong ginhimo prior, ma'am, sa 3 days? Nagkampanya kita by barangay kag wala labot nga nagkampanya kita todo ang aton pagid nga aton nga sa media, no, mainstream media, social media nga campaign. Aha. Kag ang campaign sa national government pagid. Correct. Why man tadiya sa Bacolod, ma'am, like for example, bakuna by law sa amo sini, why tayo maginhimo sina? Wala kita sina, oo. Kumbaga daw kusang loob nila nga nagpabakuna gid iya. Yes. Aha. Ma'am, today ang kaso nga bago duha na lang gid kabilog, ma'am. Congratulations sa aton diri hopefully nga magpadayon. Ini ma'am, kumusta ang situation ta subong kong COVID-19 na paghambalan? Ang nami sini Action Bright itong damo na kayong aton pakunahan. Ang aton cases duwa lang ang aton positive cases sa subong nga adlaw. Okay. Pero hindi man ni alarming man nga daw may mga damo man may patay kita everyday nga medyo damo-damo, ma'am. Actually, ang sa deaths na na-report, wala lang na ma-explain, no? But those are cumulative data sa mga previous pa na mga deaths. Balaan mo ang DOH delayed na ang ilang pag-take up sa data kay wala na nila ginapasulod kung kanila mabaton ang death certificate. Whereas sa aton naman niya sa EOC is real-time nga data bilang mabaton tanahalin sa mga data officers sa ka-hospital ang mga deaths kag sa home death naman niya makuha sa City Health. So insigida ma-take up na dayon. That's why kung makita mo ang may discrepancy kita nga almost 100. I see. Ang aton data is higher by 100 sa iyasang DOH. So subong ga catch up sila kay nagasulod ang mga death certificates sa ila. Kita mo nagwa sang nagligad nga 45 deaths in just one day. Kita na siya lang kaadlaw kay previous na several weeks. In fact, months pa ng iba nga data. I see. Ma'am, duha ka bilog, ano ay hangin ang nakabulig sini ang padayon nga grabe nga kampanya ni bakuna or ng mga tao subong do educated dagid man katama sa social distancing and more? Well, that is one, but also ang vaccination. There is a correlation gid sa vaccination numbers kag ang number of cases. Sige. Ma'am, di na ko gusto magpalawig pag gamay lang gini. Ma'am, kumusta na subong do ka gahod? May ano na sa inyo subong, ma'am, sa NGC, ma'am? I think that Moni, and I'm about to go up the stage kay ginalawag ko nila. May lighting ceremony kita sa Bacolod City Government Center. Home sa Christmas decor subong gin-sponsor sa the world. Okay. No? Nagpaubra sa aton Christmas lights subong nga tuig para enjoyment ng tanan nga taga Bacolod. Last na lang, ma'am, pwede kami kalagaw na every night? Pwede na kalagaw-lagaw na? Digid. Ang Bacolod no, Negrosanon pwede na kasuroy. Thank you, ma'am. May gabi. Sige, ma'am. God bless. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Sige. Action firing line. Okay. Amo na, hindi ta siya mapadugay gid interview. Although natagaan niya ta sang gamay nga report for first day. Tiyan mo nang resulta niya, 29,000. Possibly, gani, 22,000 lang target nila today. No, kay 66 galing ko, tatari. Action firing line. Ti boss nga daw, kabay pa nga magdamo pagid ini para malabot naton ang herd immunity gyapon nga ginawakal ta diri every night mga kaaksyon. Ano? So, ang ibandang way pa nakapabakuna, abi idag-idag na kamo kag mag-amat-amat buwas nga daw sa inyo sini nga mga barangay kay Matyagan kung Bacolod lang may pinakadamo sang vaccination sites. We have 42. Pero nag-operate kay na is 41. Action firing line. May mga vaccination team Action Oliver nga gasulong sa barangay mo, no? Ginapadulungan to nila para nga ayuon lang gid nga ti pabakuna na kamo. Tian dapat tagid man lang Action firing line. Sige, dira lang tanay hasta maka-action ti amo ning subong sa ayuon ta karon si kuan si Action Jan Blang ipakita tang kuan karon
ang ginatawag naton mga kaksyon nga New Government Center kay gasililiga lang to subong kataho mo na kulbaan mo ko gani kay basib lang mo ning ugat naman ka mag surge naman si COVID-19 kay ti linagaw mga tao da tanan nga baligya ara day. Action firing line. Oo, tanan nga dinumugay isang tao ara da pero dapat i-educate tanang kaugalingon ta, no? Face mask lang among yapon, face shield lang yapon, social distancing sa hindi nyo kilala nga mga tao. Amo na yung pinaka the best aside from bakuna kag ang pagpangamuyo mga kaksyon. Action firing line. Sige, pagbalik naton karon dugay, may gabi lang kay Mr. 28 naga-monitor sa aton nga pagpangalagan. Pagbalik naton karon dugay mga kaksyon, check naton ang provincial government. Kaya ang provincial government mga kaksyon, nagaamat-amat na sila a sort of mandatory style of vaccination sa mga empleyado. Action